Welcome mga viewers sa aton nga channel. In His Presence There is Peace, kag sa aton series mga piraso sang kamatuoran. Ako sa liwat si Abian Doc, nagadulong sang mga pagtuon may tungod sa maayong balita halin sa pulong sa Dios. Yari na kita sa topiko numero 3. Ang tig-ulo sa atong topiko, Lucifer anak sang kaagahon, naging Satanas, anghel sang kadudulman. Sa isa ka libro sa tig-ulo, The Art of War, si Sun Tzu naghimo sang isa ka halambalanon may tungod sa pagpakigaway. Aton gin lubad ini sa Ilonggo, kung kilala mo ang kaaway, kakilala mo ang imo kaugalingon, hindi na kinahanglan nga mahadlok ka sa mangin resulta sang ginatus mo nga mga inaway. Kung kilala mo ang kaugalingon, pero hindi mo kilala ang kaaway, sa kada kadaugan mo, mayara ka man antuson nga paglutos. Kung hindi mo kilala ang kaaway, kag hindi mo kilala ang imo kaugalingon, mahulog ikaw sa kapirdihan sa tanan panahon. Tama gid, kilalahang imo kaaway, kag ang imo kaugalingon agod tama ang imo nga preparasyon. Nagsiling si Efeso 6:12, kay ang aton kaaway hindi mga tawo, kundi ang malaot nga mga espiritu nga nagapamuno nga may gahom. Ini sila nagahari sa kalautan nga ara sa kalibutan, kag ara man sila sa ibabaw. Ang aton mga pag-antos sa kalibutan bangod ini sa sala, kag ang sala naghalin sa yawa. Naghambal sa 1 Juan 3:8, pero ang tawo nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagapakasala halin pa sang ginsuguran, tungod sina ang anak sang Dios nagkadto diri sa pagguba sang ginahimo ni Satanas. So si Lucifer tinuga nga naghalin gali sa langit. Sa Isaias 14:12 nagsiling diri, nahulog ka halin sa langit, ikaw ang gintawag kabugwason, ginpilak ka sa duta, ikaw nga nagpanglaglag sa mga nasyon. Sino gid bala si Lucifer? Si Lucifer isa ka tinuga puno sang katahom kag nahatagan sang importante nga hilikoton. Aton basahon sa Ezekiel 28:12 hasta 15. Sadto anay, isa ikaw kahalimbawa sang pagkaperpekto, maalam ka kag matahom gid. Ara ka sa sadto sa Eden, sa katamnan sang Dios, na dekorasyonan ka sang nagkalain-lain nga klase sang malahalon nga mga bato. Na dekorasyonan ka man sang bulawan nga ginpreparar nga para sa imo sa adlaw sa imo pagkatawo. Versikulo 14, ginpili ko ikaw bilang kerubin nga manugbantay sa akon balaan nga bukid. Nagalakat ka sa tunga sang nagabadlak nga mga bato. 15, wala sing ikasaway sa imo pag ginawi halin sang imo pagkatawo, hasta sang ulihi nga naghimo ka sang malain. So aton makita diri nga si Lucifer ara gid mismo tupad sa trono sa Dios, kag may mga teksto pa kitang idugang diri. Dugang diri sa Ezekiel 28:13. Didto kaanay sa Eden nga katamnan sang Dios, ginpatahom ka sang tanan mga malahalon nga mga bato, ruby, topasyo, kag haspe, krisolito, onyx, kag jade, sapiro, turkisa, kag esmeralda, kag ang balayan sini nga mga bato bulawan. Ginhanda ini para sa imo sang adlaw nga gintuga ka hamak mo na. Ano ang nagdulong sa kay Lucifer sa pagpakasala? Versikulo 17 sang Ezekiel 28, nangin bugalon ka tungod sa imo katahom, kag gingamit mo sa kabuangan ang imo kaalam agud mangin bantog ka. Amo ini ang ginhaboy ko ikaw sa duta, kag nangin talan-awon ka sang iban nga mga hari. So aton makita diri nga si Lucifer bangod sa bugal, kontra gid sa Dios ang bugal. Siguro ginpatahom siya, nagsulod sang ulo niya, kag amoning resulta.
Sa Isaias 14:13-14, nagsiling ka sa imo kaugalingon, masaka ako sa langit, kag ibutang ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sang Dios. Magpungko ako sa ibabaw sang bukid nga ginatipunan sang mga Dios didto sa amihan. Masaka ako sa ibabaw sa mga panganod. Tupungan ko ang labing mataas nga Dios. Lantawa lang. Ang Biblia nagasiling nga ginpakanubo niya ang anak sang Dios, kag gintupungan niya ang Dios nga amay. Gusto niya tupungan pero wala niya actually natupungan. Paagi sa kabutigan, napatalang niya ang iban nga mga anghel, naghimo siya mga sugilanon nga nagapabuhin sang ila pagsalig kag pagkatampad sa Dios. So, resulta sining iya pagpatalang sa ila, nagpati sila kag nagupod sa iya tinutuyo. Sang isa ka panahon si Jesus nagsabat sa mga Hudiyo may tungod sa kung sino daw ang mga anak nga nagakontra sa mga pulong ni Jesus. Si Jesus nagsabat sa Juan 8:44, halin kamo sa inyo amay nga yawa, ka sakit man ba? Kagluyag ninyo himuon ang mga handom sang inyo amay, manugpatay siya sing tawo, sugod sang nagbinutig siya tuhoy sa Dios. Kag wala siya magpabilin sa kamatuoran. Bangod ang kamatuoran, wala sa iya. Kung magbinutig siya, nagahambal siya suno sa iya kaugalingon, bangod sa iya kinaugali, bangod butigon siya, kag amay sang kabutigan. So kung wala ka gasunod sa pulong sa Dios, ara ka gali isa, said sang yawa, kay ang kamatuoran yara lang dira sa pulong sa Dios. Ang istorya nagasiling nga nagbato si Lucifer apan napukan siya. Sa bugna 12:7 sa 9 nagasiling kag nagdabdab ang inaway sa langit. Si Miguel kag ang iya mga anghel nagpakig-away sa dragon, kag ang dragon kag mga anghel sini nagpakig-away sa ila. Apang napirde sila kag wala na sila sing lugar sa langit. Gani gintagbong ang dako nga dragon, ang orihinal nga manog, ang isa ka ginatawag giyawa kag Satanas nga nagapatalang sa bugos napuy-an nga duta. Gintagbong siya sa duta upod sa iya nga mga anghel. So ang pagpakig-away si Miguel, actually si Miguel si Jesus Christ ini aton ini prove later on sa iba nato mga topics nga siya ini si Michael or si Miguel. Jesus Christ kontra sa kay Satanas nga gintagbong sa duta. So sini nga tinion ang kalibutan amo ang puluy-an o konsentro ni Satanas. Sa bugna 12:12 nagasiling bangod sini magkalipay kamo nga mga langit kag kamo nga nagaistar sa sini. Kinahulog na si Satanas mo. Makaluluoy ang duta kag ang dagat bangod ang yawa nagapanaog sa inyo. Nga may dako nga kaaking kay nahibaluan niya nga malipot na lamang ang iya tion. Sa Job 2:2, nagsiling ang Ginoo kay Satanas, diin ka naghalin? Nagsabat si Satanas sa Ginoo, naglibot-libot sa kalibutan, kay ari sa kalibutan mo. Kung imo manumduman, sa ginsuguran si Adan amo ang gintugyanan sang kalibutan. Sa Henesis 1:26 sa gasilindayon nagsiling ang Dios, mahimo kita sang tawo nga kaanggid sa aton. Magagahom sila sa tanan nga klase sa mga sapat, ang nagalangoy, ang nagalupad, ang nagalakat, kag ang nagakamang. Sang ang tawo nagpakasala, nadula niya ang pagdumalahan sang kalibutan. Ginako ini ni Satanas, kag nahimo kita ulipon sang sala. Roma 6:16 nagasiling, hindi bala mga ulipon kita sang bisan ano nga aton ginatuman? Gani ko nagahimo kita sang sala, mga ulipon kita sang sala. Kag ang resulta sini kamatayon. Pero kung nagatuman kita sa Dios, mga ulipon kita sang Dios, kag ang resulta sini amo ang pagkamatarong niya, pagamatarungon niya kita. Imbis nga si Adan, si Satanas ang nangin prinsipe sang kalibutan. Juan 12:31,
karon amo ang paghukom sining kalibutan. Karon ang prinsipe sining kalibutan subulon. So gina-refer ni Jesus Christ sa kay Satanas nga prinsipe siya sining nga kalibutan. So ang natabo is ang kamatayon na himo bayad sang sala. Sa Genesis 2:17 nagasiling, luwas lang sang bunga sang kahoy nga nagahatag sang ihibalo kung ano ang maayo kag ang malain. Kay sa tion nga kaunon mo ini, sigurado gid nga mapatay ka. Amo tong instruction sa Dios sa kay Adan kag kay iba. So ginlapas nila. Amo na nga sa Roma 6:23, kay ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Pero ang kabuhi nga wala sing katapusan amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Hesus nga aton Ginoo. So kinahanglan gid dugo sang kordero amo mismo ang makatinlo sa sala sang wala pa si Jesus nagabot. So patyon gid ni Adan kag ni Eva ang karnero nga inosente kag pagkahimo sina mapatawad ang ila sala, no? Tungod sa sala, dugo lang gid ang makabayad sina. So pag-abot ni Hesukristo atong maginpatay nga mga kordero nagarepresenta na sa manug-abot nga Kristo nga amo na nga sang nalansang siya sa krus, nauntat na atong mga sakripisyo kay ang pinakaginatudlo sa to nga mga seremonya amo mismo ang kordero sang Dios. Kay ang bayad sang sala kamatayon. Nagagamit si Satanas sa mga manugpatunga o kun medium agud nga mapatalan ang tanan tubtob sa aton nga panahon. Sa Genesis 3:1 kag 4 hasta 5, karon sa tanan nga mga maila nga sapat nga ginhimo sang Ginoong Dios, ang manog amo ang labing maayo magpadihot. Isa sadto kation, ginpamangkot sang manog ang babayi, matuod gid bala nga gindilian kamo sang Dios nga magkaon sang bisan ano nga mga bunga sang kahoy sang katamnan. Ginbais pa ni siya actually ni iba. Ano siling niya? Pero nagsiling ang manog, hindi matuod nga mapatay kamo. Nagsiling ang Dios, bawo ginhimuan niya pa istorya. Nagsiling ang Dios, sina tungod kay nahibaluan niya nga kung kaunon ninyo ina, masanagan kamo nga mangin pareho sa iya nga nakahibalo kung ano ang maayo kag malain. So naga-imply ang manog nga ay kung mabalaan nyo di pareho na kamo sa Dios eh. So terrible nga pagbutig, no? No, okay. So paano mo mahibaluan nga nakasala ikaw or ikaw nakasala, no? Sa uno, Juan 3:4 nagasiling nga bisan sino nga nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios, kay ang sala amo ang paglapas sa mga sugo sang Dios. Sa pagsugod sa Eden, nagsugo ang Dios nga hindi nyo pagkaunon, way man sa nagpilit, pero kung kaunon nyo, ginpaandaman sila nga mapatay kamo. May iban pa nga mga definisyon kung paano kita makasala. Sa Santiago 4:17 nagasiling, kung nahibaluan sang tawo kung ano ang maayo nga dapat niya himuon pero wala niya ginahimo, nagapakasala siya. So aton mabasa sa Genesis 3:22 kag 24, dayon nagsiling ang Ginoo Dios, karon ang tawo nangin pareho na sa aton nga nakahibalo kung anong maayo kag ang malain. Kinahanglan nga indi gid siya pagtugutan nga magkaon sang bunga sang kahoy nga nagahatag sang kabuhi. Kay kun magkaon siya, magapabilin siya nga buhi sa wala sing katubtuban, makasasala nga buhi nga wala kamatayon among busiling sa Ginoo. Sa 24 nagasiling gani ginpahalin siya sang Ginoong Dios sa katamnan sang Eden sa pagpanguma sa duta nga amo ang iya ginahalinan. So anong mga metodo na ginagamit ni Satanas sa paghalit sa aton? Ang pagsakit, ang pagpatalang, ang pagpaluya, ang pagwasak sang aton nga pagkatawo. 1 Pedro 5:8 nagasiling, magpugong kamo sang inyo kaugalingon kag magbantay. Kay ang inyo kaaway nga si Satanas nagalibot-libot, pareho sang leon nga nagangurob kag nagapangita sang tulokbon. So obra sang yawa ang pagsakit sa aton. Sa Job 2:7, gani naghalin si Satanas sa presensya sang Dios
kag ginhalitan niya si Job paagi sa mga hubag nga nagtubo halin sa iya dapadapa hasta sa ulo. So, kamo na lang magbasa sang libro sang Job kag mabalaan nyo ng istorya sang pagsigula halin sa pagsugilanon na sang Dios kag ni Satanas kag anong natabo sa kay Job. So nabalaan naton nga isa sa ginaobra ni Satanas ang pagpangtimtar kag isa sa pinaka gintimtar niya nga tawo which is luwas sa kay Adan kag sa pila ka tawo sa bilog nga kalibutan amo mismo si Hesukristo. Mateo 4:5-6 ang kasilin, dayon gindala siya ni Satanas sa Jerusalem, ang balaan nga siyudad dito sa pinakamataas nga parte sang templo. Kag nagsiling siya kay Hesus, kun ikaw anak sang Dios, lukso kapaidalom, kay nagasiling ang kasulatan, sugoon sang Dios ang iya mga anghel sa pagbantay sa imo. Saluon kanila agud indi mapilas ang imo tiil sa bato. Wow, gagamit pa siya sang teksto, no? So hindi ginasilinga kon pakitaan mo Biblia mapalagyo ang Yawa, gagamit pa siya sang pulong sa Dios. No? So bantay gid kita kung ano kabaskog ini nga kontra naton. Ang yawa nagapangsiod man agud makabihag kag magsunod sa iya gusto. Sa 2 Timoteo 2:26 ang kasiling, kag masanagan ang ila mga hunahuna kag makapalagyo sila sa siod ni Satanas nga nagbihag sa ila agud magsunod sa iya gusto. Ang isa pa gid niya ka metodo pagpanggapo sa balatian kag pagpakasala. Lucas 13:16. Kung ginahimo ninyo ina sa sapat, nga hindi ko paghimuon ang maayo sa sini nga babayi nga isa man sang mga kaliwat ni Abraham, gingapos siya ni Satanas sa sulod sang 18 ka tuig, gani dapat nga hilwayon siya sa gahom ni Satanas bisan sa adlaw ng inugpahuway. Ini si Jesus nagpangayo sa isa ka babayi nga nagbuktot na ialikod guro sa masakit for how many years? 18 ka tuig. Kag wala gid naayo nakita siya naluoy si Jesus, ginayon niya kag gin-question siya. Nga kapangayo siya sa adlaw nga nagpahuway. Okay, so diri aton makita nga gin-demonstrate lang ni Jesus nga ang mga balatian kung kisa mga panggapos ang yawa sa aton. Isa man sa iyang metodo ang pagpang-impluwensya sa panghuna-huna, no, sang tawo. Sa Juan 3:2 kag 21. Ini naghambal may tungod sa kay Judas, no? Sang gab-i na nagpanihapon si Jesus kag ang iya mga sumulunod. Karon napasulod na nga daan si Satanas sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang handom nga traidoran niya si Jesus. So sino ang nagapasulod? Ang yawa, no? Pagkahambal sadto ni Jesus, nagkasubo gid siya. Siling niya sa pagkamatuod, ang isa sa inyo magatraidor sa akon. Balaan ni Jesus mo kung anong matabo. That's why kung kisa may mga away kita, pamilya, away isig katawo, tuway ta kabalo, ang nag-inject sa aton pangunahuna sa pagpakig-away sa iban, mismo ang yawa man. No? That's why ang kontra naton mga gahom nga hindi naton makita. Si Satanas may kakayahan sa pagpakuno-kuno nga anghel siya sang Dios. Sa 2 Corinto 11, 13-15. Ina nga mga tawo hindi matuod nga mga apostoles, kundi mga manugdaya kag nagapakuno-kuno lang nga sila mga apostoles ni Kristo. Kung sa bagay, hindi katingalahan ina, kay bisan gani si Satanas nagapakuno-kuno nga anghel sang Dios nga nagahatag sang kasanag. Gani hindi katingalahan kung ang iya mga sinakpan nagapakuno-kuno man nga alagad sang pagkamatarong, pero magaabot ang adlaw nga silutan sila sang silot nga bagay man sa ila ginahimo. So amodri mga abyan, importante nga aton mabalaan nga ang yawa naghimo pamaagi bisan sa tawo nga lantawon mo daw Dios non, pero pwede gali siya gamiton nga abi mo pero gamit gali sang yawa nga magpakuno-kuno nga daw sakto man. Isa pa niya ginhimo ang pagpatalang kag pag-akusar sa bugna 12, 9 kag 10.
Gani gintagbong ang dako nga dragon, ang original nga manog, ang isa ka ginatawag yawa, ang Satanas, nga nagapatalang sa bugos na puy-an nga duta. Gintagbong siya sa duta upod sa iya mga anghel. So aton makita diri, versicle 10, nabatian ko ang mabaskog nga tingog sa langit nga nagasiling. Karon nagabot na ang kaluwasan, kag ang gahom, kag ang ginharian sang aton Dios, kag ang otoridad sang iya Kristo. Bangod ang manugsumbong o kun ang manug-akusar sang aton mga kauturan, sang atubangan sang aton Dios sa adlaw kag gabi gintagbong na. Ginapaantos kag ginapabilanggo niya ang mga matutom kag matinumanon sa pulong sa Dios. Bugna 2:10. Hindi ka magkahadlok sa mga butang nga malapit mo na antuson. Ang yawa padayon magabilanggo sang iban sa inyo agud tilawan kamo sing bugos. Pamatud-i nga matutom ka bisan tubtob sa kamatayon, kay ihatag ko sa imo ang korona sang kabuhi. Ang Biblia naghahambal nga magabato siya sa Dios paagi sa pagtipon sa mga gahom sa kalibutan paagi sa mga mirakulo. So may gahom siya eh. So kung may mirakulo, hindi ta magsiling nga halin gina sa Dios. Bugna 16:13-14. Kag nakita ko nga naguwa sa baba sang dragon, kag sa baba sa mga bamangis nga sapat, kag sa baba sang butig nga manalagna, ang tatlo ka daw mga paka nga hindi matinlo nga pinamulong sang espiritu. Ini nga mga pinamulong naghalin sa mga demonyo, kag nabatian ini sang mga hari sa bugos nga duta. Ang mga pinamulong nagahimo sa mga tanda or mirakulo agod tipunon ang mga hari sa inaway nga maghanabo sa dako nga adlaw sang Dios nga labing gamhanan. Wala pa ni naabot. Ini pa ang manug-abot ang dako nga adlaw sang Dios, pero magbato ang yawa tanan pwersa ipaupod niya sa iya ang mga wala nakabalo sa pulong sa Dios, kag napatalang man mismo nagakontra sila tanan sa ginarian sa Dios, pero may katapusan ini sila suno sa pulong sa Dios. So magabot ang panahon, maghahimo siya sang dalagko nga mga tanda sa atubang sa mga tawo. Sa bugna 13:13, kag nagahimo ini sang dalagko nga mga tanda, nagpapanaog pagani ini sang kalayo sa duta halin sa langit sa tubangan sa mga tawo. Di masiling ka nga halin sa Dios kay halin sa langit mo. So iya lang na ang mirakulo padugang sa pagpatalang. So ang iya mga temptasyon kag strategiya tamaan gid ka mabaskog, dapat aton mabalaan ini. Isa sa pinakabaskog niya pamaagi nga pabatsyagon niya ang mga nadula nga daw naluwas sila. So anong bot silingon sini? No? Mateo City 21:23. Siling diri indi tanan nga nagasiling Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kundi nagahimo lamang sang kabubuton sang akon Amay sa langit. Kinahanglan may balanta kung anong butsilingon nagahimo sang kabubuton sang Amay. Kay kung wala mo ginahimo, butsilingon, wala kang ginakilala. So, bisan gambal ka pag Ginoo, Ginoo, versikulo 22. Anong siling diri? Madamo ang nagasiling sa akon sa sinangadlaw. Ginoo, Ginoo, wala bala kami nagtagna sa imo ngalan? Kasi imagine ginagamit na in the name of Jesus. Kag nagtabog sang mga demonyo sa imo ngalan, gamba ka in the name of Jesus palagyo demonyo. Kag naghimo sa mga milagro sa imo nga ngalan, ti daw sa maano bala hindi ka magpati, Jesus na lang ginhambal, no? Verse 20, ano-anong ginhambal diri? Ginatawag ini siya actually presumption. Pag haom-haom, no? That's why nga kun lang taon mong illustration, kung anong mga bagay gado kanami katamis pamatyagon didto kita tanan. Pero kung ang kamatuoran sometimes yung sakit nakalikaw ang tao. So maghambal sa ulihi ang Dios. 23, apang isiling ko sa ila, wala ako makakilala sa inyo, palayo kamo sa akon, kay nagahimo kamo sang malain bo kasakit. Pero paano kita kabalo? Kung tama ang atong ginahimo, kung hindi, anong butsilingon kabubutsong sa Amay? Anong butsilingon nga malain balang ginahimo naton? Ang bugos sa kalibutan masunod gid sa iya. Bugna 13:3, kag ang bugos nga duta nagsunod sa mabangis nga sapat nga may pagdayaw.
Wala lang sila kasunod. Dayaw gid. Kag anong ginisiling? Ang bugos. Subot silingon, madalayhan kita sini kay bugos man. So, jutay lang gid according sa Biblia ang maluwas kung hindi mahinalungon sa pagpili. Nga aman, Mateo 7:14. Apang makitid ang gawang kag mabudlay ang dalan nga nagapadulong sa kabuhi. Kag pila lamang ang nakatultol sini. Mateo 22:14. Pagkatapos sini nagsiling si Jesus, kay madamo ang ginagda apan jutay lang ang ginpili. Ano buot silingon sini? Sa Juan 3:16, memorize naton ini tanan. Kay ginahigugma gid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan. Amo gani nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak agud nga ang bisan sino nga nagatuo sa iya hindi mawala kundi hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung aton lantawon, anong butsilingon madamo ang ginagda? That's why sa John 3:16, sino ang ginagda? Tanan kay ginhigugma sa Dios ang tawo sa kalibutan. Butsilingon ang bilog nga kalibutan. Pero nga adjutay ang ginpili, no? Kay nga kun bisan sino lang ang magtuo sa iya, hindi mawala kundi hatagan. Si tanan ayhan, pero masiling kita. Paano nagjutay? Paano nagjutay? Bangod nga ginpili lang ang nagahigugma balik sa kay Jesus. Na masiling kati, ginahigugma man namon si Jesus. Anong problema? Halinsan o pa? Okay, ano siling ni Jesus? Juan 14:15. Kung ginahigugma ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo. Bugna 14:12. Nagakinahanglan ini sang pagbatas sa bahin sa mga balaan nga nagatuman sa mga sugo sang Dios kag malig-on nga nagasunod sa pagtuo ni Jesus. Nagatuman bala kita sa mga sugo sang Dios? Ang sugo sa Dios hindi among makaluwas sa aton, pero among ebidensya sang gugma naton sa kay Jesus. Kag amo lang ini silang ginapili, no? So makita mo, ginpili sila, nagatuman sa mga sugo sa Dios, malig-on nga nagasunod sa pagtuo ni Jesus. Balik kita sa kay Lucifer. Na-recruit ni Lucifer lapit tunga sa mga anghel sa langit. Okay, i-describe siguro mga 1/3. So lapit tunga mangyapon. Bugna 12:14 sites sa 9. Gin pangahig sang iya ikog ang ikatlo nga parte sa mga bituon sang nga kaginahaboy sa duta. But silingon niya 1/3 sa mga anghel iya nadala. Apang napierdi sila, kundi napagiaway sila dito sa langit, kag wala na sila sing lugar sa langit. Gani gintagbo ang dako nga dragon, ang original nga manog nga isa ka ginatawag Yawa ang Satanas nga nagapatalang sa bugos, napuy-an nga duta, gintagbong siya sa duta upod sa iya mga anghel. Pero maabot ang panahon nga pagabatunon niya ang iya silot sa ulihi. Mateo 13:14 40 hasta 42. Subo nga ang bugang ginagabot kag ginasunog dayon, amuman ang magakalatabo sa katapusan sang kalibutan. Ako nga anak sang tawo, magabadala sang akon mga anghel, agod tipunon kag pagwaon halin sa mga sakop sang akon paghari, ang tanan nga nagahimo sing malain, nga nangin kabangdanang sang ila pagpakasala sa iban. Dayon ipilak sila sa nagadabadaba nga kalayo, kag didto magahibi sila kag magabagrot sang ila mga ngipon. Kay nga naintuan sila, napatalang sila, nagsigi sila hambal in the name of Jesus, in the name of Jesus, pero wala mangyapon sila gatuman. Wala sila maayo nga relasyon sa Ginoo, kay way sila gatuman sa mga sugo sang Dios. Ang Ezekiel 28:18-19 nagasiling, tungod sang imo madamo nga mga sala kag pagpangdaya sa negosyo, gindagtaan mo ang mga lugar nga imo ginasimbahan, gani sa tubangan sang tanan nga nagatan-aw sa imo, gintutdan ko ang imo lugar
kag nasunog ka hasta nanging abuka na lang nangin abuka na lang sa duta. Ang tanan nga nasyon nga nakakilala sa imo hinadlokan sa imo gidangtan. Makahaladlok ang imo katapusan kag nadula ka na hasta san-o. So ibot silingon kon ang gisawag nga wala katubtuban nga kalayo, but silingon nga samtang may kaunon ng kalayo, hindi siya maguntat. Mauntat siya kun wala na siyang kaunon, no? Amuning matabo sa kay Satanas bisan ano pa kabangi sa iyang mga gahom subong. Ginathag gid ni Hesus nga wala gid sang mahimo ang yawa sa iya. Juan 14:30 nagasiling, hindi na ako makapadugay sa paghambal sa inyo. Tungod kay naggaabot na si Satanas nga amo ang nagagahom sa sini nga kalibutan, sa matuod, wala siya singgahom sa akon. So, makita naton nga sa uli, si Jesus ang madinaugon. No? Sa ulihi, kag pagadulaon ang sala sa Pilipos 2:10-11 nagasiling, agud nga ang tanan nga sa langit kag sa duta, pati ang sa idalom sang duta, magluhod kag magsimba sa iya. Kag ang tanan magkilala nga si Hesukristo among Ginoo, kag ini magahatag sang kadayawan sa Dios nga Amay. Isaias 45:23. Nagsumpa ako sa akon kaugalingon, kag ang akon mga ginapanghambal masaligan kag indi na maliwat. Magaluhod ang tanan nga tawo sa akon, kag magasumpa sila, magaunong sila sa akon. Okay. Halos pareho ang mensahe makita nato sa Roma 14:11. So pagatapuso ni Jesus ang sala sa ulihi, 1 Juan 3:8. Pero ang tawo nga nagapadayon sa pagpakasala, iyan ni Satanas. Kay si Satanas nagapakasala halin sa ginsuguran. Tungod sina ang anak sang Dios nagkadto diri sa pagguba sang ginahimo ni Satanas. So aton talupangdan, ang anak sang Dios nagpakatawo bangod sa konsekwensya sang paglapas. Kay ang tawo may kamatayon na bangod sa sala. Wala siya nagpakamatay agud dulaon ang kasuguan. Nagpakamatay siya bangod ang kasuguan hindi pwede dulaon. Kay ang kasuguan sang gugma amo ang karakter sang Dios kag sang iya panggobyernohan. Halin sa langat ang yawa ang nagkontra sa kasuguan kag panggobyerno sang Dios. Siya ang hari sang paglapas. Kag ginawali niya hasta subong nga wala na ang kasuguan sang Dios. Ginlapas sang yawa, ginpalapas ang yawa si Adan kag si Eva, kag gusto niya palapason ang bilog nga kalibutan. Kag ang pinakapatalang niyang mensahe amo nga gindula na sang Dios ang kasuguan didto sa cross. Maghalong gid kita diri. Wala gindula ang moral nga kasuguan sa cross. Ano ang aton pamatuod? Una, madamo gid nga bersikulo ang nagahambal sang pagkaimportante sang kasuguan halin sa mga pagtudlo ni Kristo kag halin sa Mateo tubtob sa katapusan nga kapitulo sang bugna. Bisan after sa cross, naghambal pa ang mga disipulo kung aton lang tawon, bisan pa sa katapusan nga kapitulo. Ang bugna 22, ang last chapter of the Bible. Sa versikulo 14 nagasiling, bulahan ang mga nagatuman sa iya mga sugo, agod nga may kinamatarong sila sa kahoy sang kabuhi, kag makasulod sa syudad paagi sa mga gawang. Ikaduhang apunto, ang kasuguan sa Dios walay katubtuban. Si Jesus nagsiling sa Lucas 16:17, kag mahapos pa nga magtaliwan ang langit kag duta, sang sa manginwalay pulos ang isa ka kudlit sang kasuguan. But silingon, madula man tanan, hindi gini madula ang kasuguan. Kay nga, karakter gani siya sang Dios. Ikatatlo nga punto, wala gid gindula sang Dios ang kasuguan kay kabalugid kita nga sala man gihapon ang hindi magtahod sa ginikanan.
ang pagpatay, ang pagpanglahi, ang pagpangawat, magsaksi sang butig, magkaibog kung ano ang yara sa imo isigkatawo. Ini mga kasuguan sa pagigugma sa isigkatawo. Naghambal man nga, sala man gihapon pagsimba sa iban nga Dios luwas sa iya. Ang paghimo sa mga Dios-Dios o kun larawan. Ang paggamit sa ngalan sang Dios sa walay kapuslanan, kag iban pa. Ini mga kasuguan sa pagigugma naton sa Dios. So ginakondisyon sang yawa ang una-una sang tawo nga mabudlay ang kasuguan tumanon. Sa 1 Juan 5:3 nagasiling, kay nagahigugma kita sa Dios kun nagatuman kita sa iya mga sugo. Kag ang iya mga sugo hindi gid man mabudlay tumanon. Kun mabudlay tumanon ang napulo kasugo, nga ang nagahimo pa kita sang kasuguan nga hindi maisipan halin sa konstitusyon sang nasyon, mga layis sang rehiyon, probinsya, sa aton munisipalidad o kun sa mga syudad, sa mga eskwelahan kag mga institusyon, sa ikaayong lawas, sa aton paligid, sa trapiko kag madamo pa sang iban. Tapos napulo lang kasugo ang sa Dios nga mahapos ginapagawa nga kabudlay gid tumanon. Wala gid sang mabudlay kun gugma ang nagatulak sa aton sa pagtuman. Amo gani siling ni Jesus, kun ginahigugma mo ako, sunda or tumana ang akon sugo. So sa liwat, pamaagi sang yawa nga pabatsygon kita nga naluwas bisan wala kita sang tuod-tuod nga gugma sa Dios kun kita malinapason. Si Jesus naghambal, kun ginahigugma mo ako, bantayan mo ang akon mga sugo. Sa ulihi matuman ang nasulat sa Mateo 7:23, apang isiling ko sa ila, wala ako makakilala sa inyo, palayo kamo sa akon kay naghimo kamo sing malain. Ang paglapas isa ka manlain nga butang sa Dios. Bangod ang paglapas among pagpahulog kay Lucifer or nagpahulog kay Lucifer, kag ang paglapas amo man ang nagpahulog sang tawo. Nagpakamatay bala si Jesus para sa aton agod makapadayon kita sa paglapas? Kalayo lang gid. Gusto lang gid sang yawa nga mapalapas ang bilog nga kalibutan sa kasuguan sa Dios. Kay kung ikaw nagatuman sa iya, mga sugo, yara ka sa gugma sa Dios. Juan 15, Jesus nagasiling, kung ginatuman ninyo ang akon mga sugo, padayon ang akon paghigugma sa inyo. Pareho man ini sa akon nga nagatuman sa mga sugo sang akon amay, gani padayon man ang iya paghigugma sa akon. Ang pagkamatinumanon amo ang nagapasigurado nga yara kita sa Dios. Juan 2, 3 sa 5. Nasiguro tagid nga kilala ta ang Dios kon ginatuman ta ang iya mga sugo. Ang nagasiling nga kilala niya ang Dios pero wala siya nagatuman sang iya mga sugo, butigon, kag ang kamatuoran wala sa iya. Pero ang tawo nga nagatuman sang pulong sa Dios, matuod nga wala na singkulang sa iya ang gugma sang Dios. Kag sa sini masiguro ta nga kita ara sa Dios. So matuod gid ang paghigugma ni Jesus sa aton. Hebreo 2:14, kay tungod nga ang ining ginatawag niya nga mga anak, mga tawo nga may lawas kag dugo, si Jesus mismo nagpakatawo man agod ihalad niya ang iya kaugalingon para sa ila, kay paagi sa iya kamatayon, mapierdi niya si Satanas nga amo ang ginhalinan sang kamatayon sang mga tawo. So nagpakamatay siya kang magbanhaw para ang kita nga mga tao bisan may kamatayon, may ara man kita sa uli nga pagkabanhaw. Juan 16:27. Kaya nga may mismo nagahigugma sa inyo tungod kay nagahigugma kamo sa akon, kag nagapati nga ako halin sa Dios. So ano ang aton pinaka-epektibo nga pagkontra sa yawa or pangontra sa yawa? Efeso 6:10-18, mga armas kontra kay Satanas. Sa wala pa ako makatapos, ginabilin ko gid sa inyo nga magpalig-on kamo sa Ginoo paagi sa iya gahom.
Gamitan ninyong tanan nga armas nga ginhatag sang Dios agud makabato kamo sa malaot nga mga pahito ni Satanas. Kay ang aton kaaway hindi mga tawo, kundi ang malaot nga mga espiritu nga nagapamuno nga may gahom. Ini sila nagahari sa kalautan nga ara sa kalibutan kag ara man sila sa ibabaw. Gani gamitan ninyo ang tanan nga armas nga ginahatag sa Dios agod makabato kamo sa tion nga mag-abot ang kalautan kag pagkatapos sini malig-on gihapon kamo. 14. Gani magbato kamo, isuksok ninyo bilang paha ang kamatuoran, gamitan ninyo bilang panagang nga para sa dughan ang pagkamatarong, kag isuksok ninyo bilang sapatos ang pagkapreparado sa pagsugid sang maayong balita parte sa kalinong nga ginhatag sang Dios. 16. Luwas sina, gamita man ninyo ang tanan nga tion ang inyo pagtuo bilang taming, agod hindi kamo madutlan sa mga pagsulay ni Satanas nga daw sa nagadabdab nga mga pana. Gamitan nyo bilang helmet ang pagkilala nga kamo ginluwas na. Gamita man ninyo bilang espada ang pulong sang Dios nga ginhatag sang Espiritu Santo. 18. Kag magpangamuyo kamo permi nga buligan kamo sang Dios sa tanan nga tion, magpangamuyo kamo sa bulig sang Espiritu Santo, indi gid kamo magpatumbaya kundi magpadayon kamo sa pagpangamuyo kag indi nyo pagkalimtan ang sambiton ang tanan nga katawhan sa Dios. Gindaog na ni Jesus ang yawa dito sa cross. Pagpaagi sina gintubos niya kita. Sa Isaiah 53 bersikulo 5 nagasiling, ang matuod ginpila siya tungod sa aton mga paglapas, ginhanot siya tungod sa aton mga kalautan. Ang silot sang iya ginantos amo ang nagahatag sa aton sang maayo nga kahimtangan kag paagi sa iya mga pilas ginayo kita. Nagpromesa si Jesus nga hindi na magliwat ang sala. Sa Nahum 1:9 nakasiling, kun ano man ang inyo malain nga ginaplano kontra sa katawhan sang Ginoo, dulaon ina sang Ginoo kag hindi na ina maliwat pa. Mga abyan, makasalig gid kita sa pulong or sa bugos nga pulong sang Dios. Kag hindi gid ini mapaslawan. Sa Juan 14:30 nagasiling, hindi na ako mapadugay sa paghambal sa inyo tungod kay nagaabot na si Satanas nga amo ang nagagahom sa sini nga kalibutan. Sa matuod, wala siya singgahom sa akon. Juan 16:33 nagasiling, ginasugid ko ini nga mga butang sa inyo agod may kalinong kamo tungod sa inyo pagtuo sa akon. Paantuson kamo sa mga tao sang kalibutan, pero hindi kamo magkahadlok tungod kay gindaog ko na sila. Mga muyo kita, amay namon nga yara ka sa langit. Ginadayaw namon ikaw, kag ginahimaya namon ang imong balaan nga pangalan. Salamat sa imo nga masaligan nga pulong. Amon ginakilala nga kami mga mahuyang kag ang amon kaugalingon wala gid kami sang ikasarang sa pagbato sa gahom sang yawa. Nagapasalamat gid kami nga makadangop kami sa imo sa tanan panahon bangod nga ikaw lang ang amon kusog. Likawi kami, O Dios, halin sa mga pagsulay. Kag luwasa kami halin sa kalautan. Ginhandom namon kag ginahuptan ang mga promesa kag mga pagpasalig nga yara sa imo mga pulong. Nga amo ang pagdaog sa kaaway paagi sa kay Hesukristo kag ang promesa nga magabalik siya sa ikaduha kag ang tanan namon nga pag-antos matapos na. Salamat sa tanan nga ginhimo mo para sa amon kaluwasan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. See you next time mga viewers. Subscribe sa aton channel para sa pagdugang nga mga topiko sa aton sa Biblia kag mag-share agod nga madamo man ang makahibalo sini.
God bless and see you next time.